Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:29. Ang oras ginadulong sa inyo sa
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on earth. Malipayo na naman nga hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamuti. Ang itong mga pagpagamusta sa inyo karon nga adlaw Sabado, for Peter Wilma. Sabado nga edisyon sa itong pagningaw sa itong mga palangga ng mga tagpalamuti diri sa Hotel of My Life. Setiembre 19, 2020. Kamusta? For sure nakapangiyaga na ano ang sudan, bisan simple lang pero of the night kita. Ba? Sang aton kabataan, sang tag sa kamiyang sa ating pamilya. Hi! Aton mga senior citizen dara, kamusta lang sa inyo? Dali na lang, paamo ko na blan. Sige tawi, pasaliga sila, no? Pasaliga sila nga dali na lang, hindi. Dali na gid lang, ang Disyembre, no? Dali na lang ang adlaw sa Pasko sa piyang sang atong ginapangatubang sa karon nga pandemic, ang COVID-19. But anyway, sila na lang ganito ito, 97 days before Christmas Day, December 25. Kag 104 days before New Year 2021. So sa inyo man mga palangga naton nga mga tagpalamat sa nahambal man naton, kinahanglan padayon kita sa aton man pag adlaw-adlaw tabalang mga hilikoton nano man tita do Sabado kag imo ya hindi kayo may nagasinabad bala may nasabad pero sige lang kay katilaw gina sila karon kay Tita We napakamo ka na una ay intro pa lang tapos ka na Tita Will mo anyway pasalamat kita sa maayo naton nga aga kay ina maayo ang aga tungod nga nakita naton ang kasanag ni Haring Adlaw, nabatsagan naton niya kainit aga pa. So, kamuayhan, nakakuha man sang vitamina halin sa silak sang adlaw, kinahanglan natong ina. Para nga magpagsit, para nga magdugan nga aton na sustansya, kag magbakod nga aton immune system. Di ba? Kinahanglan din naton para sa aton away sa sunto nga coronavirus na ina. Sigiwang ka na, nagsigihon taman ang pagsunod sa mga ginapahimo sa aton, yung mga health protocols, ang mga restrictions sa mga ginadumili sa aton. Si Sabado subong nga adlaw, dali sa syudad sang Bacolod, kabalo na kita. Ngara kita sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Yung probinsya tayo, yes, in-extend na ni Gov, di ba? Nga sa gihapon, ada sila sa idalom sa Modified Community Quarantine. Okay. Ang ato nang gipababuton diri sa siyudad sang Bacolod, ang every Sunday bala nga kada Domingo ang tatlo ka mga dalagko nga merkado diri sa siyudad, ang Libertad Public Market, Bacolod Central Market kag Burgos Public Market bala every Sunday sirado kay ginapatigayon ang disinfection, di ba? So sila lang to ka Domingo last Sunday mo. So wait kita kung ano ang ipagwa na naman nga mando pang itong sa ni mga opisyal pang syudad sa Bacolod, especially sa itong sa ni Alcalde kay Mayor Bing Renardia. Kung malabuas pa dahil kita nga hindi makahulang, bisan may HQP kita or hindi. Pero mas maayo kung wala man lang kita importante nga hilimuon, wala kita importante nga kalantuan, stay home na lang para safety kita. Para yes, magapabilin kita nga safety. Kag siyempre magapabilin man kita nga healthy despite sa itong mga problema nga nag-abot adlaw-adlaw. Inday, palisog lang, no? Kag yes, Tito Wilma, karon man nga adlaw Sabado. Sakto gina siya. Karon nga adlaw nga Sabado preparahan pa naman nga itong mga pagtinipon-tipon. So, tipon-tipon, Tita We, hindi tipon sa ating pamilya buwas siya siyempre sa Sunday. Since hindi kita makakadto sa simbahan, hindi kita makasimba, na tungod siyempre ginadumili pang mass gathering, ara kita gihapon upward kita kay hindi naman imposible subong may Zoom, di ba may Zoom
may mga pamaagi nga sa di makatipon man sa gihapon virtual, bali virtual mass gathering pwedeng pardigin. Sa mga Katoliko na pwede sila sa social media, di ba pwede kita sa social media kani mga misa, especially sa Facebook nga ara dira naga-live man. Ang iban man nga mga sektor nakita natin iban man nga mga church, di ba? Ara man. Kag iban gani ga-zoom lang sila. At least bisan paano, kasi part na ina sa aton new normal. Kaya hindi na natin mabalik pa ang normal nga kabuhi na ito. Amat-amat na. Siyempre, i-prepare natin ng itong kaugalingon sina nga adlaw, buwas nga adlaw, ngayon ang pareho bala nga nagasimba man kita. Let's say, kabalo kita kung anong oras ang misa, nga naga-live every Sunday. Kung ano ka man yung church, kabalo ka mo kung ano man oras ang inyo sini live sa social media. So, pareho man nga, ara, gihapon, kaya na ito bangay, nga inang wala disturbance, no? Preparan mo na inyong mga bangko, ara na sa tungan inyo nga, let's say, laptop o iPad or inyong desktop, nga makita man ninyo dira, nga daw pareho ng gihapon, nga nagasimba kita. Musambal ng Tito Wilma, wala disturbo. Ang tanan na ng mga itong kahigad inakay si Sunday, nasi mo on ka na buwas, ay ginahimo talaga man na indibila. Every Saturday, gina-remind sa mo ni Tito Wilma. But anyway, karon yan nga Sabado, ang aton man paglingaw sa inyo, sa matakong nga lalantunon, dugay-dugay, magluwas sina, syempre, tungod Sabado subong adlaw, wala kita sang basahon nga sulat, kaya hindi kita magbasa sang sulat. Every Saturday, ginahimo na ni Tito Wilma. So, instead, may ara kita pila sa mga bagay-bagay nga i-share man sa inyo. Ang aton topic iya subong nga Sabado is best prayer time. Best prayer time. Kabahin nila sa aton kabuhi. Plus, pag-yed sa aton tips ba? Lapit na lang titi manog season na, di ba? Manog season sang rambutan, durian, marang na naman ang aton topiko. Namit ng marang mo. Pero anong benepisyo matag sang marang sa aton kaayong lawas, ma? Okay. Kaya syempre, ang ginaulat natin every afternoon. Ang aton tag saman ka horoscope. Pag sa aton tag sa zodiac sign. Sa naman ni Tito Wilma, kalingawan lang nato na iya adlaw-adlaw. Kaya sa nahambal na naton, wala sang nakahibalo kung ano ang aton maging kapalaran adlaw-adlaw. Kundi mahal nga Diyos lamang. Ginahimo nato nini para nga ma-divert makadali hingalit sa bilog nga adlaw. Ang aton sinipaminsaron, ang aton palamatinan, kay kung iukot ato na nga itong kaugalingon sa aton ginapangatuban ni sa karon ay malingyan ang ulo na aton. Gadugan, bugat ang atong sinipagulang. Diba? Kinahanglan kabalo kita mag-handle sina. Kay kung hindi ba, mag-giving nga itong lawas problema nga dako. So, relax. Dira lang kamo, mga senior citizen. Yes. Kanami sa ila kay ka mga masilunod doon sa ila. Ang aton mga kabataan, very obedient. Gasunod kay Lola, kay Lolo, kung saan medyo may pagkasalawayan, okay lang na iya. Diba? Natural na iya. Kapin pang aton mga chikiting, kay aton mga chikiting kalabanan, mga hyper, si very energetic, dumasyag mo 24 hours, at wala din nakapoy, pero mas sadya. Mas sadya, kag malipayan nita. Kag, yes, Tito Wilma, sa aton mga kauturan, dira nga nagaupod sa aton, kailatag sa mga radyo, siyempre, ara kita sa 684, di ba? Ara kita sa 684 kilohertz. Of the night kita dira. Tugtugtak na alas 3. Sa mga po naman sa itong sa FB Live, napagi man sa Facebook page sa Action Radio, ara dira, Action Radio Bacolod. Yes, sa mga videos dira rang live. Of the night kita tugtugtak na alas 3 sa sininga hapon. So, relax lang ka mo dira. Kung may mga greetings ka mo, part nilang dira sa itong chat room, kaya basahon man ina ni Tita Wilma, amat-amat para man sa inyo para matinaan kag kalingawan. Kag syempre sa may mga nagasabad-sabad na subong nga sa chat room naton nga ilang nagapangkanjin sa nagapang-convince na pakinggan niyo nila ang aton sini mga listeners, ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga ara sa aton chat room. Ang isa lang gid sa pahanumdom ni Tita Wilma, hindi gid kamo magpadala-dala. Kay basic kung mag-invest kamo kag masam kamo babasulan nyo kami dira sa chat room ha. Tawin sa imong programa o diin man yung programa sa Action Radio kami nakakuha information.
So, subong palang gina-inform sa na kamo nga daan. Never gid kamo nga magpadala-dala sa mga nagapang-convincer sa inyo sa chat room dira. No? Ara sa Sir Eric, Sir JM dira. Ako na nang bahala. No? Anyway, yes, Tita Wilma. Karon, syempre nga Sabado, yes, ang ato na nagamay nga weather update, di ba? Kainas ang aga, halin sa pag-asa, na? Ang bugos nga Visayas, ang Palawan, pati ng Calayan group of islands, the Sabado get. Pati ng Occidental Mindoro. Nag-experience sa mag-alumon nga kalangitan, kag may hilak-talak nga mga bagat. Kapag ulan, inatuwag naman sa hindi naman habagat, kundi afterlies, kag localized thunderstorms. Amo na nga medyo makabagtag kita sa kapaang. Mahuyang naman October, kasarangan nga pagdapyas ang hangin, halin sa aminhan sidlangan, aminhan na sidlangan, ang mabagsyagan, ang bugos nga Visayas, lakip na dira ang Calayan Group of Islands, kag Occidental Mindoro. Si manaming atong panahon, subo nga adlaw, buwas nga adlaw, tiko may mga linamhan ka mo, naglabas ka mo kaina, nan mapatay, kag matapat din sa init, ang inyo linamhan, si nami na siya sumusimutan, di ba? Kung baga dala na ayon, ito ditiron lang na karon pag malamala, kay nami nagasinsal iyang kainiton mo. Di ba? Kag kanami man sang aton pagpuyo pahuway, kay inasang kaagahon, kung tumaguluadlo kay temperature naton is from 24 degrees Celsius, hasta na makabasag kita sa kapaan kag kainit. 32 degrees Celsius, meaning temperature naton the whole day is from 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Si Haring Adlaw kayo nagpakita, Tita Wen, alas 5:37 isang kaagahon, ba? Kag magatunod naman karong timprano pa siya. Natunod alas 5:46, tunod na siya iya. So timprano pa medyo madulong-dulong na naton kahaponan. Okay? Yes, Tita Wilma. Pero, kadto kita kasi kabalugid kita subong, nga pong sinipungsod yara sa idalom sang state of calamity tungod sa COVID-19. Karon ang atong presidente sa Pilipinas, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ginpalawig niya na 1 year patid nga extension sa atong state of calamity. Sa gihapon tungod man sa pagpadayon nga pagsaka sa mga kaso sa coronavirus disease or COVID-19 infection, matapos iya nga sobra sa katunga sobra sa katunga na sa tuig ang community quarantine naton kay tingalan kan upatugan ni nag-start di ba January, February, March panumduman yun na bala na ang announcement iga formalize ina no formalize sa pagpagi sa pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte pagi sa proclamation 10/21 kahapon. Kaging pagwain na iya kahapon sa media man sa mga reporters na may posibilidad man nga bawion ina o kung liwat nga i-exempt ang presidente pero ina depende pa no depende sa pagkinahanglan kag depende man sa circumstansya di ba una man nga nagdeklarar sa anong kabulan nga state of calamity actually sino man sa Republic Act 10121 ginadeklarar ang state of calamity mas kung inapayak may ara mas casualty may ara dako nga kahalikan sa mga propiedad na pagkaguba sa aton pala nga buhian, mga dalanon, kag ang aton normal man nga pagpangabuhi. Inatungod sa natural o kon human-induced hazard. Ito na doon sa Section 16 sa atong sa nilay, posible na kag pwede man nga mag-warrant sa international humanitarian assistance ang deklarasyon ni Presidente Duterte. Depende ina sa kinahanglan naton, di ba? Kag may posibilidad man, kag pwede man nga rekomendar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Presidente ang deklarasyon sa
state of calamity sa mga barangay, na municipality, sa mga kabanuhanan, wala syudad o kung na probinsya man. Kag, siyempre, ginapatuman nila, samtang ginapatuman man sa bugos ng Pilipinas, ang pinakamalawig nga quarantine kag lockdown measures sa bugos siya nga kalibutan bilang sabat sa krisis iya sa aton ikaayong lawak. Pinsaron ka na. Kagaangot man sina, i-refresh lang ni Tito Wilma ang atong ni updated report, no? Sa COVID-19. I-refresh lang natin yung report kanina ni Action Eden si Action Rex Cantong na diri sa sunod sa Bacolod may bago kita nga 44 ka kaso. So all in all may ada kita 2,908 confirmed cases no, diri sa Bacolod. Kag sa probinsya sa nag-occidental naman damo sila kahapon sa bago nga kaso 132 new cases. So, ang ilang total subo is 2,518. Kag sa bugos naman Pilipinas, ang mga bagong infected, 3,257 kahapon na. So, karon niya, subong ang total sa bilog nga Pilipinas. Pila na tawi? Almost 280,000. Kaya nga, may ada na 279,526. Kag sa bilog naman nga kalibutan, Tito Wilma, sobre na 30 million. 13,693,497. Amo ina ang update na ton sa COVID-19. Ari. Dugang pagid ta Wilma. Tawe, gusto ko man ni kay hindi sa mga mahilig wala sang tanong kani araw may bag-o nga na diskubrihan sa Mount Arayat. Bag-o ni siya nga species. Isa ka bag-o nga plant species ang nadiskubrihan dito sa may Mount Arayat Park, Mount Arayat National Park sa Pampanga. Nakita nila sa research team alin sa Angeles University Foundation kag University of St. Thomas kag gintawag nila ning Pyrostria arayatensis. Amo na yung scientific name. Kung makita ninyo sa itong sa screen, daw stock lang na siya tapos may mga bulak na gabilog-bilog na inaging pagwa man, kaging pagkita sa International Scientific Journal Annals Botanici kanet San August 10. Sa pagka-discovery man sa amo yan nga tanong mahambal sa Department of Environment and Natural Resources Central Luzon Office Executive Director Paquito Morano Jr. nga yes naman tinariya sa Mount Arayat ang healthy biological diversity. Tungod pa dayon nga nagapamuhi kag nagadalag ko ang mga tumalagsahon nga mga native plants dito. Kanami, no? Kaya magluwas man sinamaya, pas gid sila yan na-discoveryhan dito 49 species sang mga tanong kag mga puno sang kahol. May ato man dito nga mga 86 species sang mga pistis. May ara man 14 species sang mga mammals kag mga reptiles. Ang mga reptiles 11 species ila dito na-discoveryhan. Nasasopi naman sa mga na-discoveryhan kag ginahalungan nga mga tanong kag puno sang kahoy dito sa lugar nga ina ang flame trees na o kaniya sina scientific name Brachychiton acerifolius. Sorte. Kaya ito ko pitugo, Chamberlain's pitugo. Pitugo, kabaliw naman kita ko na yung puno sa pitugo, pero iniya Chamberlain. So, ang scientific name is Ficus chamberlainis na magamay-gamay, bala at least may mga bago naman pamabatian, no? Ma-share na ito sa inyo. Pero adigid ang dugan pagigya hindi, although nga hindi ninatabo dali sa ito sa Pilipinas, pero nakakuha man sa ito atensyon related ini sa COVID-19. No? So, kaya pito patay, 177 ang infected sa kasal nga natabo. Kasi kabalo nagkikita nga sa piyak sang COVID pandemic, gindayon ang isa kakasal dito sa probinsya sa Maine, sa USA. Ina ang nanging rason para iya nga
maglakta ang coronavirus disease nga sa diin nagtugasang 7 kapatay, 177 ang nalatnan. Kag naghatag man inaiya sa nga panibag-o nga kahadlok sa paglaptas ang amo iya nga virus sa mga residente sa northeastern US states kag posible paglalaman sa pandemic sa COVID-19. Ang sasari yung hiwat ni, no, sa August, ay ang nagtambong 65 katawo. Sa din ginlapas iya ang official linat nila dito nga 50 lang ang ginapahanugutan sa isa iya kapag tilipon-tipon. So ginpatigayan ang ceremony sa simbahan. Kasunod ang reception sa may Big Moose Inn nga ang duha ka venue malapit sa Banwasan Millinocket nga may 4,000 higlamang sa populasyon. So abi ninyo no, after 10 days, after 10 days, 24 katawo ang ginaangot sa among nga kasal ang nagpositibo sa COVID-19. After 10 days, gilayon to nga nagpatigayon yung investigasyon ang Centers for Disease Control and Prevention sa main USA sa natabungay na kay madasig mo. Pero sa maginhatag naman nga report sa local director sa center ni Rob Schuck na tungod nila. Sa pito kay napatay, wala sa ila ang nagtambong sa among nga kasal, makon mo na. So, basta naman sa consequences, posible may angot ang wedding na ato sa sila sa mga virus hotspot sa Bugos na state. Kagalakit lang nila ang masobra 80 ka kaso sa may coronavirus. Sa isa dito pagresuhan na 230 miles kung 370 kilometers ang kalayuon. Sa diin, isa ka gwardiya man dito ang nagtambong. Isa ka gwardiya sa amo iya kaprisuhan ang nagtambong sa among hospital. Ang gwardiya ron, may ara ulo na probable cases ng virus sa isa ka Baptist church sa kaangay man nga lugar. Samtang 39 ang infected kag anong sa napatay ang halin sa nursing home nga 100 miles ang kalayuon sa Millinocket na. Sino ginangot-angot bala nila? So, ang hambal man ni Cody Mas-uwan nga among head sa town council, hindi niya nabatian namon ang outbreak. Kaya niya, everyone really hunker down. Kaya kinahanglan ilagid hibaluon, kag kinahanglan i-close gid completely ang among nga banwa para nga matagama contain ang paglaptas ng virus. Pinsaron mo lang na adi pag dyan nami sige ka lang titawe pero sakwa naman niya tawe dito galing ang lugar niya US man siya na negosyante ya masiling tabalan nga sa pinasahi sa iya goal bala sa kabuhi na ayan sa ni goal maangkon ang manggad 89 years old na siya subong, negosyante siya sa US. Ang iya ginhimo, abi ninyo, gin-donate niya ang 8 billion US dollars niya nga manggad sa mga charity antes siya napatay. Sinuna siya, Tita Wilma? Si Charles Finney. Charles Chuck Finney. Co-founder ng airport retailer nga Duty Free. Kag 38 years na siya nga nagabulig sa pila ka mga charities. Wow, sana all feeling nila, Tita We, no? So, sa exclusive reports ng Forbes, nakumpleto na niya ang iya sinigol September 14 gamit ang iya organization, ang iya organization nga The Atlantic Philanthropy. Siyang organization nag-start ina sa 1982 nga may tuyo iya nga makabulig nga makapanghatag sa manggad sa nagkalain-lain nga charity. Si official niya inaging sila after 4 decades, after 40 years. No? So, ginalokar niya ang 3.7 billion US dollars para ina sa edukasyon. Lakit man ang $1 billion, billion dollars, yung ginahamala na, $1 billion sa iya alma mater, nga Cornell University. Naghatag man siya sang 870 million US dollars
para sa human rights kag social change. Pariyusan, Obamacare. Sa diin nakabulig para nga ma-abolish man ang death penalty sa Estados Unidos. Luwas pa gid ni ara pagid nagatag man siya $700 million sa medicine kag research. Kalakip ang Global Brain Health Institute sa California kag public health care man sa Vietnam. Kag wala man niya kalimtan ang iya siyempre pamilya na nagbiling man siya $2 million para sa pag-retire nila nga pag-asawa. Kaging pangunahan man ni Penny ang giving while living. Sa diin mga taghatag sa share sa iya sinimangad sa charity sa sinuman nga may gusto antes siya mapatay kag sila man ang magdesisyon kung di nila na gamiton. Oh, may duwa din nga nag-message ganun. Tawin sana all, talo yung gilayo to, US to kayo. Oh, sana nag-istorya pa ni si Tenia na damo siya sa natunan. Madamo siya sa natunan sa pagpadalagan sa iya foundation kag paghatag sa mga donation sa mas iya nga naga kinahanglan. Ari ang iya siya ginhambalo sila niya, we would do some things differently, but I am very satisfied. See? I feel very good about completing this on my watch. And besides, it's a lot more fun to give while you live than give while you're dead. Get niyo to? Dokay namin sunod sa iya nga maghatag ikaw, manghatag ikaw, mapaambit ikaw samtang buhi ka. Sa ganito kung patay ka na, there's something na. At least kung buhi ka pa, makashare ka kung anong ara sa imo, although hindi ka man manggaranon. Ang satisfaction nga mabatsagan mo sa imo kahugalingon, amo makahatag sa imo sang kalipay. Okay? Okay, natawa, alas 2:01, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabayin, nalandaan na yung author sa Forrest Gump, sinapatay siya muna sa mga nakalantaw sa pelikula ng Forrest Gump. But anyway, okay na. So, siningabahin ng aton anay matahong nalalantunon, halin kay Anne Murray.
nga mga tagpalamanti, you were part of me. Para gid na sa tanan-tanan naton nga mga palangga nga mga tagpalamanti sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalaga diri sa Smile kung Sabadong edisyon sa aton paglingaw sa inyo. Don't worry, relax lang, hold on. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pili naton ka mga importante nga mga pasitalo. Tamyaw taday na sa aton mga palangga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton sa Facebook Live, no? Baw ka damo sa mga masabad sa aton. Okay, Captivere, good PM Tito Shout out sa akong barkada nga taga Bari. In the Mira, thank you, good noon ko no. Kay Chi Claver si Tosta. Edna Pavianya Club. BFF, good afternoon. Thank you so much. Dira sa Telisay, no? Mayong hapon lang dira sa inyo and thank you so much. Stay lovely and beautiful, Jangger Eds. Okay. Good PM Tito Wilma. Shout out lang taga Manghanoy, Castiliana from Taliban family, Zamora family, Samiliano family, Nicor family, Junco family. Keep safe, everyone. Arangka, La Castiliana from Leo Talaban. Thank you, kid. Good afternoon, Tito Wilma. Monitor lang kami sa Valladolid, Barangay Sagwa, Banwa. Ginatamyaw ko gali si Edna Ostan. Kag Junior Istampa. Always gina sila pamati sa imo. God bless from Zoe Jewel Ostan. Thank you, kid. Inday Chin also, sir. Good afternoon, Tito Wilma. Monitoring. Thank you, kid. Keep safe. Keep safe all. And God bless. Love you. Okay, thank you, kid. Good afternoon, Tito Wilma. Regards, hambal ni Mami Edna Pabiania Claver. Okay, welcome. Okay, man. Christine Gonzalez Leeper is watching. Hi, Tin. Good afternoon. Thank you, kid. Why na nervyos? Sa natabo, sa nasaksikan mo kagabi sa shooting. Ay nga mga anak mo. Maria Luz Grijaldo, Kunat, good PM to Paki-greet lang, please. Sa akong bata, happy 33rd birthday today. Chris Marjorie Marcuna Serrano. Thank you, kid. Zeth Alunan. Tito, good afternoon. Watching from Hong Kong. Hi, good afternoon. God bless. Yes, Nining Malu is watching. Hello there. Relax lang daan. Good PM, Tito. We always monitor your program. This is My Life from Jose Moncal Torilla. Good afternoon, Tito Wilma. Melchora Ferrer. Kay Ivy Lucasan. Good afternoon, Tito Wilma. Yes. Hi, musta man? Dira sa Vienna, Gotten Morgan, manang Inday. Thank you so much. Kag stay safe and healthy man. Kamusta lang kay Nanay Akhay dira? Kung ano man ining mga araiya kadamo sa ila nga nagasulod sa itong chat room. Again, sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa itong every afternoon diri sa This Is My Life. Kadamo diri sa mga nagapang-convince sa inyo na nga mag-invest na trading ni siya pero hindi ka mo magpadala-dala. Kaya possible mabasulan nyo ta di dugay-dugay. Ha? Wala kami daya labot sa ilan. Inang si Mahesh Carthy, di ka muna magpadala-dala, na Harlem, Refalman, yung Harlem, all the way from Kahidyo Khan, Romblon, mayong hapon lang dara. Good afternoon, Tita Web. Tita Web, salamat, Gid. Tanan-tanan ko di nga mga, nga mga listeners, ginasulod ni Mahis Carthy, gina-replyan nila. So, never gid ka mo nga mag-party, ha? Miss Heaven, mayong hapon, yung hapon and thank you, kid. Kag, syempre kay Lani Caballero, good afternoon, Tito Wilma, watching from Kabangkalan City. Okay. Kay Alex Fuentes, mayong hapon sa This Is My Life. Kag Action, Tito Wilma, happy weekend sa imo, tita. Be safe. Ikaw man, sir. Alfred Alistinabat, hi, Tito Wilma, good afternoon, watching from Thailand. Shout out lang sa family ko sa Balikutok, Ilog. Sa Nabat family, kamusta ka mo da? Okay na? Kag
Marina Bilangga, ara pagid, isang pagid na siya ho. Ay, hindi ba taka pwede ka hambal bala sakit-sakit pero hindi gid ha. Marina Bilangga. Serrano Michael. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Kay Christopher Corsiga Masmela. Good PM, Tita Welms. Panyaga ta? Wow, salamat kid. No? Tapos na si Tita We Panyaga. Simple lang na. Okay na kita sina. Dugay-dugay, balikan talang na aton mga greetings sa aton sa chat room, ha? Relax lang ka mo dira kay mabalik si Tita Wilma dugay-dugay. Sila. Padayon man si Tito Wilma. Yes, kay Sally Canlas, dirang nagapod man sa ito ngayong hapon. Christopher Corsiga Masmela. At kay Serrano Michael. Thank you, kid. Dali, gid lang ha. Ang ato na ang abong sa karon nga Sabado, paano mas naging effective ang prayer time? Ikaw may prayer time ka. Kami ara nga, yes, anytime could be a prayer time. Pero mas nani gid siya nga may ara gid kita sa aton kaugalingon nga na-set nga time every day nga makabig naton ay prayer time ko nini. It's time for me to pray na. Kaya nga, ang oras sa pagpangamuyo, isa ina sign sama ka importante nga bahin sa atong spiritual life. Siyempre, spiritual life, kinahanglan din naton para man sa aton maayo nga relasyon sa mahal nga Diyos. Inang pamaagi para nga makasugilanon ka sa ikaw, sila, siya, kita, makaistorya sa iya diretsyo. Of course, sa ating Father in Heaven, yeah? Kag madugangan pagid kag labi pagid nga mga baskog ang aton personal nga relasyon sa iya. Kabaluman kita damo sang hindi damo pagid sa nagabatyag sang pangduwa-duha, nagaalang-alang, no? Nga daw hindi ka bala kabalo kung paano ka makig-communicate sa mahal nga Dios. Tungod feeling mo ya daw wala ka upod sa kabuti. O bisan daw wala sa kung daw nag-isahanon ka sa kalibutan na siko na mo nang imo balatyagon budlayan ka kid, no? Kinahanglan kabalo kita ko na naton dapat himuon siko na budlayan ikaw sa pag-offer sang kung ano man mga bagay, let's say magluwas sa mga bagay
kung ano man ang mga pulo na gusto mo i-offer para sa panggadyo, pwede kinaiya ipaagi mo sa pagpangamuyo. Di ba? So, baka siling kita bala, ang isa ka very strong and effective na oras ang pagpangamuyo, makabig na ton nga maandan na naton. Basta maandan na ta. Ha? Yes, kinanglan i-improve mo ina. Ha? Kung paano mo, kung paano mo pagyan umpisahan ang pagpangamuyo. Kami ara, kaya tugtod, pamangkutan yung kaugalingon nyo. Kung bala, kung kabado kung magpangamuyo, may ara mo, ano mo lang papangamuyo, man hapos na iya titawe. Pero may ara nga nagasiling nga, so bala tawe, na siling na naamla pangamuyo, pero hindi ko bala kung paano ko magsugod, mag-pray. Kinanglan, let's be honest to ourselves man. Una-una kinanglan, may ara a specific time, kag lugar, nga maka-pray ikaw. Dapat i-consider mo man nga tagaan mo appointment, ina, kag markahan mo gid ina kung may ara ka dira, kung di man gid na sir sa kalendaryo mo, or bisan sa imo dira nga mga diary, or sa imo dira nga mga notes dira bala nga pwede mo makitaan na pwede mo ina markahan. Para ina nga oras, ma-reserve mo everyday na, it's time to pray. Di ba? Importante ang appointment para kay Lord. Kaya dapat wala excuses. Wala excuses nga kansilahon ina. Amo na ka-importante ang pagpangamuyo. Kinanglan may specific time kagyan para sa iya. Likawan mo ang mga masabad bala samtang ara ka sa tiun sang pagpangamuyo. Di ba tita we? Hambalon mo na nga danda, mga upod mo da sa balay, pwede lang tawa ani mga kabataan, hindi ani magahod, hindi ani maglinagumba, kung pwede, kung mag-pray ka, off lang tanan para wala disturb, may mabatian ka, let's say, kung galang tao ka ba na TV, di ba? May mabatian ka, disturbo ang imo, hindi ka bala magka-focus sa pagpangamuyo. Ang radyo, ang cellphone, ang telepono, na kinahanglan hipos kagid lang. Kaya kinanglan matinong ang tanan, bisan ang mata mo wala sang makita para wala sang disturbo. Nan. Ang pagpangamuyo, makabig na to na iya nga isa ina ka sagrado nga oras or tinuon. Kag kinahanglan dira ang imo nga focus, di ba? Ang imo bugos nga atensyon, ang imo bugos nga konsentrasyon para mabatsagan mo nga ikaw lang siya. Kaya syempre, pamalandungan, magpangamuyo ka kung kaisa, di ba? Kung may ara gani dira wala, o kung wala ka Bible, ang cellphone, wala may Bible, pwede mo na siya ibanda gani nga Bible casting na, tapos gina-analyze, kung sa pagkaon, ginanamnam mo bala ang buot silingon sa mga verses nga mga babasa, nga maigo sa imo mga mata. Ang iban, syempre, ang ila pa pangamuyo, ginapaagi nila sa pagkanta. Kaya inaiya, may araman nga, before sila mag-pray, nagkakanta man sila para mabugigan nila ila kaugalingon nga mapreparar. Ila kaugalingon, ila pamensaron, ila balitsagon, mapreparar nila sa pagpangamuyo. Pagpili man sa kung ano nga gusto ni mo padalman, may angot sa gusto mo man nga pangamuyuan. Ang gusto nga pagpamensa, ang imong gusto bala nga paminsaron. Kinahanglan man ina sa pagpangamuyo para maka-concentrate ikaw, maka-focus ikaw sa pagpakagsilanon kay Lord. Nami, pag ginabi mo kung ano, himo kalistahan sa mga bagay-bagay nga gusto mo ilakip sa imo pagpangamuyo? Anong dapat mo pasalamatan? Siyempre, una-una, ang mga blessings na nahatag niya sa imo, ang kabuhi na nahatag niya sa imo, ang tanan-tanan, mga pagsilaw, pasalamatan mo na, nga imo manalampuasan, di ba? Nami, ginalista mo hindi nga silingaral sa kansar mo kay during prayer, kung kaisa, kadamo sang mga temptations ba, siling nila, di ba? Kadamo sang nagasulod nga iban, kaisa hindi mo na madumduman, himo ka man request sa kaugalingon mo. Ilakip mo man ang request nga ina sa pagpangamuyo. Pati nang imo mga
imo mga enemies, mga nanlainan mo sang buot, iupod mo sila sa pagpangamuyo, di ba? Kag abi mo mo nang sa isa may ara man time bala nga inang may ara kang problema or something nga naga-bother sa imo nga daw hindi mo mapauswa kay kung sino man kundi ara lang gina to self mo lang amo na nga nagabuga sa imo dughan amo na siling ko bala i-release nyo la i-release ninyo ina during prayer kay mabatsagan nyo gid ang katawhay sa inyo dughan di ba kag ara ipautwas ang husto ba ang imo man pagpangamuyo kag kun anong unod sa balitsagon mo kag paminsaron mo para nga ano tawe magadugang pagyed ang imo pagtukag pagsalig sa iya para mangin klaro ang tanan mangin klaro ang imo pagpangamuyo kag pamatian mo man ang imo kaugalingon nga pagpangamuyo dami pagin ko may ara ka na tawag nga prayer journal no? So mga bagay nga gusto mo i-pray sa mga bagay nga gusto mo ilakit sa imo pagpangamuyo tanan wala na iya kay pang silo siya mamati malay na sa ito no? Hindi basta-basta nga i-memorize ang pagpangamuyo kay basi kung kaisa malipatan mo pa ina dami ko may prayer journal ka para makita mo kung daw ano gid kabakod ang imo prayer time kay kung paano no kung paano mo himuon ang pagpangamuyo kag yes para ikaw sabton man sa mahal nga Dios sa imo ginaampo kag ginapangayo sa iya na ka simple, na? Pero ang best time nga ginahambal ni Tito Wilma Abino na nga malinong, tuwing pwede pala, kagahon bala, na nami, binasa, kay daw mabatsyagan mo nga daw ikaw lang gidjag siya ang ara sa kalibutan. Pero, amo nang hambal ni Tito Wilma, hindi mo makilalang imo kaugalingon kung kaugalingon mo lang patihan mo hindi ka kabalo mag-insyende sa imo isig ka pareho. Hindi ka kabalo, ang insyende dala na dati ito ang pagpakigbagay. Hindi ka kabalo magpalangga sa imo kaugalingon ka sa imo isig ka tao. Kagdawala kaya pakialam sa ibang nga tao. Tandaan mo lang nga hindi kita mabuhi sa atong lang kaugalingon. Kung ano man ikaw, kung ano man sila, pareho kita nga tao, ugaling may lain-lain lang nga kinaiya. Tandaan mo na. So, kinahanglan importante sa ato nagkilala kita nga may Diyos ang kalibutan, siya ang nagtugas sa aton, kabalo kita magpasalamat sa tanan nga ginahatag niya sa aton sa buhi, kag kabalo kita magpangamuyo. Kag kung ano ang gusto naton idango sa iya. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag ari man, ari ang gusto ko ipabati sa inyo nga ang bakanon, halin kay Jamie Rivera. Sino ako?
da. Kaya kilalaon natin natin kaugalingon. Mangkuto natin kaugalingon daw ano ang aton pagsalig sa kundo ano kada po sa aton pagtuo sa iya. Sa karon sa panahon sa pandemic, siya gid lang ang aton dalang fan. Siya gid lang ang makahatag sa batay sa pagpangamuyo. Kag sa aton pagpangamuyo kinang hibaluon ta gid. Ang unod sa aton balatsyagon, ang unod sa aton pamensaron nga dapat ang tanan i-surrender natin sa iya. Okay? So, salamat man. Okay. Ang aton anay panyawan liniment oil para naman sa itong sani mga nagareklamo da nga titawe. Sakit ang akon nga likod. Ang akon hawak kag balikawang. Kitikinanglan mo inog balanyot. Ang aton panyawan liniment oil. Ina produkto sin Sad Farm. Yung tubig ko. Mayong hapon lang dira kay Christopher Corsiga Masmela, yes, tito. Kay Mako Morales, yes, Mako, mayong hapon, good PM, Tito We. Tune in kami subong sa program. Tamyaw lang kulihog kay Boss Marco, Boss Calvin, Rhea, Gemma, Michael, kay Bongbong, Oliver, kay Rhea, kay Gemma, kay Michael, Oliver sa Solitario Engineering sa may barangay RSB. Kaki Compound, Le Carlota, Sati, salamat kid, and God bless. Okay, second batchmate, kay Hinidino Candice Jean, good afternoon. Salamat kid sa pag-upod kay Tita Wilma. Kay Agi Ka Robert, good afternoon sa imo, madamo gid nga salamat. Kay Willie Bazagonda, ano inang imo gina message dira sa aton sa ni chat room. Kung wala ka mo himuon, hindi paghaliti ang amon mga palangga nga mga tagpalamati, ha? Okay, Vanessa Amayo, hello, Tito Wilma. Good Saturday, early morning here from United States. Always watching Action Radio live here in FB. Have a fantastic weekend, everyone. It's only Saturday morning here in Minneapolis, Minnesota. Keep safe, be colored, and God bless. Ma'am Vanessa, thank you so much for the prayer. Kamo mandera. Na? Anthony Jones, Tabulong Avilio. Good afternoon, Tito We. Monitor lang ko di from Barangay Inayawan, Kawayan. Mayong hapon man sa mga taga Energy Fans Club na kay Lynn Tolentino, Lynn Gonzalez Tolentino. Kamusta na ikaw na sa itong BFF? Thank you so much, Lynn, for watching. Kadamo sa ila nga mga nagasulod. Ang tanan ko nga mga ginapang ginilaya, ginapang dalaan ginila message nila. This is Action Radio. It's not for advertisement. Please stop. Thank you. Yes. Ang hambal ni Miss Vanessa Mayo, kay isa ni Seneton sa maukod kiyad nga fans ng Action Radio. Kumbaga, bala ginapastop niya ining mga
trading nga nagasulod kay scam ni siya mo actually honestly sa atong mga pinagamatag palamati hindi gid kamo naghambal siya. This is Action Radio. It's not for advertisement. Please stop. Thank you. Ma'am, thank you for the concern. Ha? Ay, nga mga anak ko. Mga wala na sila himon sa dahil nakadidya, bibi na sila na. Ay, mga ngalan, wala nila nga daw hindi ni-explicar pa mo. Kana wala ta, Wilma. No? Ronya Rita, Ronya Jukadi, may hapon sa inyo, Mama Unya, no? Kamusta lang dira, mayong hapon lang dira sa inyo, tanan, gay ano kamo dira. Nanay, salamat kid mayong hapon, hidlaw, mananay, we, sa kay nanay ko ba? Yes, kaga dira sa inyo, tanan, mayong hapon. So, enough lang na, anay, pag may time karon balik ka lang ni Tita Wilma niya itong sa mga greetings again and again, okay? Yes, to it. Okay, pero yun man si Tita Wilma. Sa ito nga paglingaw sa inyo diri sa This Is My Life, ang mga kauturan na ito diri nga nagapangita sa pinakamabaskog at pinaka-epektibo nga food supplement. Siyempre, at na-recommendar sa inyo ay binta ang aton mag-share sa mga palangga na ito ng mga tagpalamati sa garong hapon. Ano naman nga prutas? Hindi utan, prutas. Sino nagkakaon sa inyo marang? Tawe ako. Namit yung magkaon pero ang marang niya, let's say, amo ni siya, isa sa kabila, pwede mo na iya mapanitan lang na nga ara ang mga liso iyo sa palibot sa bunga sa marang sa kaunon. Wow! Diba? Lapit na lang ang season niya kaya pamunga na subong mo sila na sang rambutan, mangustin, marang, durian na ay mga taga-conception dara mayong hapon lang Granada dara pa nga sa langilan gatubo na sa mga mabugnaw nga mga lugar. Okay, Tita We. Focus kita sa prutas nga marang wag kita ko sa screen gamakaon gid ko, no? Bunga inang marang. Basi masiling kamo lang ka na hindi marang na sa. Hindi man na sa durian. Pero isa lang ang ila sini, daw kunang taon tabala, ang ila sini itsura, and just what? Ang marang, hindi panawag, no? Ang ngalan nga marang, Latin word ina, na marang. It's a Latin word, meaning sweet taste, sweet taste and odor. Siyempre, matamis siya kag
Hindi namin haw na. Pero carry pa na yan, di ba? Pero pag durian, mas namit durian. Mag-durian ba? Sige, wala kayo namit. Pag durian, wala kang kabalo, no? But silingon, matamis na ang sabor, matamis pa din ang baho niya, di ba? Pero masustansya ina. Pasiling tabi nga pinasahi di man niya ang prutas nga marang tungod may mga prutas man nga matamis ang sabor, pero ang hindi iya sila nga ang baho pariyos ang marang din, no? Pero ang marang may ara giya something, pero hindi man sila nga ka-undesirable, but okay lang siya. Na kumbaga wala kung imo nga abrihan o kung ginbuksan kay hindi mo man na siya ma-slice, kung imo sa buksan kay kung maluto na siya puso sa buksan mo, di ba? Ang isa niya kabilog nga marang, imo ginadayon mahaklo. Imo ginadayon mahaklo. Kag ang baho sa palibot, kung ara kasulod balay, maranggen. Matangis ang iya sinibaw. Kag kung kaisa, nagalabot pa doon sa piyak balay, may marang ka mo daay. Nan. Masiling tabalang miraculous ang marang fruit, di ba? Pero may araman siya nga kapuslanan. Kasi kabalo naman tayo sa mga tradisyon, sa ngayon mga young ones, sa ngayon mga old ones, di ba? May elders tabalap na may sino nila may ara iya magic healing power ang marang. Ay, no, tita, it works like magic. Tungod nga, madasig niya sini na matagaan sabat ang mga problema sa mga pareho neton nga magbudlayan sa pagtupo. Mga constipated, sorry sa mga nagkakaon na, sa mga ginatubol, da malanan. Diba? Bulong ina para sa inyo nga hindi makapupo kag kung matig-ang inyo pupo nan. Di ba kabudlay-budlay yan? Madasig man niya nga masolusyonan kung magkaon ikaw ang imo nga blood pressure. Ang mataas ng blood pressure. Saling nila, Tito, ang nalang na pataas sa imo blood pressure? No. Na? Kaya nasiling nga ito nga ang marang West Wonder para sa mga tao nga mga anemic. Nga, nabudlayan nga maginhawa. Mga tao nga dali makabatsig sa kakapoy, kaya ginakulang sang hangin. Magkaon ka marang. Feeling mo do pagsika, kag feeling, kag tuod, dami ni siya sa mga kulang sa dugo. Makadalayaw man iya na ang masami nga pagkaon sang marang. Kaya nga, nagapanami man din sa aton panulukan, sa aton mga mata. Gani ang traditional naman nga pagpati dira, nagahatag ini sang panibag-o nga mata para sa mga buron ang panulukan. Ay oo mga anak, kagari pagida. May ibang pagid nga benepisyo ang marang para sa aton kayong lawas. Nami ni siya pang-away sa cancer, yes. Gina-control ang diabetes, ang inyong blood sugar. Ginapanubuang inyong cholesterol level. Ang yes, nami man sa mga may heart disease, kaya ginapabaskog man ang metabolism sa imulawas, yes, pangontra man sa inflammation o kung pagpalamanog. May angkon man ang maranga vitamin A, D, and C, beta-carotene, dietary fiber, retinol, thiamine, riboflavin, pantothenic acid, kag niacin. May mga minerals man na siya, zinc, iron, phosphorus, protein, potassium, calcium, manganese, copper, kag magnesium. Kagabi ninyo ang marang, pamatiin nyo, antibacterial, antiviral, anti-cancer, kag anti-inflammatory properties. Ang kon niya ang antioxidant nga amoy nag-aaway sa mga free radical nga nag-hatag sang kalain sang atong pamasaga, nag-hatag balatian. Gani hambal gani sa mga herbal practitioners, sa mga mga kaprobinsyana nagagamit ginagamit ang marang bilang natural alternative nga bulong sa siyempre iban ti kung wala kwarta wala ka gasto so pagpapaos iban amo na lang na ginagamit niya magluwas ka effective barato kung ikumpara sa high cost niya nga mga modern medication kaya kung lang taong man naton di ba ang natural iya nga pamaagi sa pag konsiderar naton sa makabulig sa aton ni kayong nawasara sa mga tanong sa palibot naton mga hilamon, mga utay, mga prutas kay sa aton mga kasapatan sa inyo nga magbakalma rin sa mga fruit stand kay kaunon ta ikaw mismo magkasiling nga marang work
white magic against kay mo mga ginabatan ha. Bao, nakahampang naman sa pensa. Pero gusto ko sabi ninyo, nami, mabalaan mo kung ang subok o kung ang liso sa marang dalag kong iaunod sa sulod. Kung bugat na siya, ang iyan, abala nga mga sirik. Nang mga tunok-tunok niya, lagka, kay kung magaan ka gano'n, gagmay man sa sulod nami. Dalag ko mo, kung sa linid, lagko, subok nami, bigyan kay gatas-gatas. Okay, to inayato na share sa ating mga palangga ng mga tagpalamatigan. I-relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pili natin sa mga importante ng mga pasibali. Okay. Mayong hapon lang na kay Alex Fuentes, Tito Wilma. Okay. Kay Aldred Alistinabat, good afternoon watching from Thailand. Tito good afternoon watching from Thailand. Shout out lang sa family ko sa Balicatok. Kay Serrano Michael, Mako, salamat man. Vanessa Mayo, yes, salamat sa inyo. Kag, sakto, ginabala ma'am. Yes, balatita na. May nagakompormiya sa ginahambal ni Miss Vanessa Tamayo. Yang silinga, this is Action Radio. It's not for advertisement. Please stop. Thank you. Ginakompormahan man ni Sir Anthony Jones Tabulong Havilio, no? Yes, balatita, talaka ni sa iya. Kay mag-comment ka sa live nyo, ma-reply sila dayon. Oo, ginahatag na naman nato na-inform naman nato sini mga IT experts about sina. No, kayo pag comment ni Tony Jones, naga-reply sila dayon. Ay mga anak mo na kay for siya may ug hayon. Yes, gipasalamatan nila. Ang mga ato niya mga textures. Asli Virgo is watching. Thank you gid sa imo Asli, and good afternoon. Okay, Asli Virgo, salamat. Ito ko account. Indijana, yes, good afternoon. Kay for siya may ughayon, salamat man sa imo. Ay nga mga anak. But never mind, pabayaan na to na sila nga manapad, dira kay abi nila, madala nila kita, no? Pabayaan ta na sila. Okay, enough lang na. Kay ito medyo naga-loading. Naga-loading, di ko makita ang iban. Ha? Okay, salamat, kid.
Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamang chemical, sa malang side effects sa ito ni kayong lawas. Kinanglanon na ito nila para sa ating mabasog immunity. Kaya yes, syempre, nagapuno man sa nga oxygen level requirements nga kinanglanon sa itong lawas para kita manyin mabasog kag resistansyado. Dr. Pinoy Squalene Capsule a day. It's the doctor away man. Yes. Di ba, Tita We? Yes. Gani, adlaw-adlaw, pagbugta mo sa alas 2:48 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagahulat sa ila ni Horoscope, karon niya nga adlaw Sabado, kitiyang Regency 9 tuig 2020. Una-una na ito sa mga birthday celebrator nato, no? Sa mga nag-celebrate sa ila birthday, happy birthday sa inyo tanan. Stay healthy and safe. More blessings to come and more years. Kagabay matapos na ning atong problema sa corona. Okay. Sa mga celebrator naton, inyong horoscope, abin ninyo mag-aayuhan ka. Bal sa inyong horoscope din ha, ini ginagarantiyahan sa imo birth date mismo. Hindi mo pagkalingpan ang mga tao nga nakabulig sa kabuhi mo. Sa mga celebrator ina. Okay, una naton nga zodiac sign, mga Virgo. Ang mga Virgo na tao gusto 23, tugtog Setyembre 22. Virgo, abin mo, mahimo mo na karon nga adlaw ang mga bagay nga wala mo nahimo sa nakalitan. Ina kung gustuhon mo, mahimo mo kid. Pero kung patumbayan mo, tiyo, mo na ingalitan mo ang kahigayonan. Buhata. Matuwati mo nga mga numero 22, 13, 31, 42, 53. Amethyst violet is your lucky color. Mga Libra, yes, ang mga Libra mo naman ining na tao, Setyembre 23, tugtog Oktobre 22. Libra, kung ano ang hindi mo gusto, amo na mismo ang maangkon mo. Amo naman mo siningon, kung ano na pangindian mo, amo maangkon mo na ang gusto mo naman, hindi mo man maangkon na isa lang ka, masabing na itong lakog sa kapalaran, sa ulihi, maangkon mo man ang salipay. Kung naman suwati mo nga numero 31, 12, 24, 42, 53. Ruby red is your lucky color. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio na taong Oktobre 23, tugtog Nobyembre 21, relax, Scorpio. Kalma ka lang, ha? Hindi maayo nga makuha mong isa ka bagay tungod ikaw active. Ginpaagi mo sa kaakti mo na gamit ka sa mga maayo nga mga tinaga para hindi ka man mahulian. Amoy nang minsay sa imong kapalaran karon nga adlaw. Mga masuwanti mo nga mga numero 42, 25, 54, 15, 21. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, mga taon, Nobyembre 22, tugtog Disyembre 21, relax ka man, Sagittarian, magpahuway ka anay. Ang sobre-sobre na pagtrabaho, hindi maayo para sa imo, ikaayong lawas. Amo man ang sobre-sobra mo na pagpamensa. Kapag pahuway, abi mo ma-refresh man ang imo sini energy, kag ang imo sa alam. Masuwanti mo man nga mga numero 28, 22, 48, 18 times 51. Dollar green is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Capricorn, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Bukas ang kabuhi mo, yes, sa mga bago mo nga abyan, pero mas maayo
mas maayo iya nga madugangan sa mabuhinay. Nami iya kung damo ka friends, di ba? Ang mga tao nga hindi mo abyan or ang mga nagapangindi sa imo nga mangin abyan, pabayin ang sila. Pero ang mga tao nga gusto mo kag hindi sa imo, hindi ka man magpamilit. Pero sa gihapon pwede ikaw makabulig sa ila kung gustuhon mo sa mga maabot nga inadlaw. Capricorn, mga masuwati mo nga numero 11, 29, 34, 52, kag 48. Lucky color, lilac violet. Sa mga Aquarius, yes, mga Aquarius sa mga tao, Enero 20, to Pebrero 18, nasilimlan nila laban lang. Hindi kayo mag-ampo, go lang. Pwede ka pundo, hingalit, untat, hingalit, pero ang pagsiling nga hindi na ko. Iya ginagamit sa mga loser, di ba? Mga buko ba lang? Pero hindi kaya mo sila. Kaya halin sang una, palaban kaya mo, kaya gusto mo yan, pero may kompetisyon. So, go with the flow, Aquarius. Mga masuwanti mga numero 31 at 18, 53, 42, 25. Citrine yellow is your lucky color. Mga unang nga mga zodiac sign para sa inyong horoscope, ang inyo nabatian para kanong adlaw. Yes, salamat Noel Argilion Ihada. Salamat mayong hapon sa inyo. Kag sa bugos nga pamilya. Kag sa inday sweet Tiffany. Gasugutungan dira sa may kabugwason. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos din. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
madampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, alas 12:59. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Thank you mo. Preparar kita na duri-duri sa ating pagpangapingas. Danton Plus Coffee Mix, isa lang kasoy-share, isa katasa sa mainit nito. Philippine Standard Time. Ang ito na ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. And COVID-19. Atin sa panamuyo, Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi.
kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa inyo Pagpanamatid sa inyo pag-upod sa pagpangamuyo. Sang orasyo, Emperata Batis sa COVID-19, kada hapon. Di ba, Virginia San Antonio Alcinda, salamat yan. Sakto gititawi. Ang balyaw, hindi kita magpadala-dala sa ilag. Git kinabala na ito nga makapalain sa ito. Halong lang titawi. No? Yes, insakto gid. Si Inder Portia may ughayon ba gina-welcome gid siya ni Anthony Jones sa Bulong Havelio. Salamat gid. Ha? Okay, hindi officer, salamat man. Pero tapuson lang ni Tita Wilman, nabili na ito ng mga zodiac sign para sa Center Horoscope sa karon nga adlaw. Pisces na ito, Tita Wilman, no? Ang mga Pisces na tao, Pedro Justin 9 to Marso 20, tan-awa lang, tulog ka lang Pisces, ang mga nagkatabo sa imo atubang. Pero kung may nakita ikaw na pwede mo mapuslan, hulag ka, sa tago lang. Pero, pwede man nga maghayag isa. Amoy ng mensahe sa imong horoscope karon nga adlaw. 50, 51, 25, 33, 46, imo mga masuwat nga numero, raspberry red, ang imo lucky color. Awis, Marso 21, to Abril 19, bao imo gid ang adlaw nga ini subong. Kag ang pila pagiging ka man nga inadlaw nga mag-aabot. Hambal ka sa imo sini wish up there, kag hindi mo pagbutangan sang kung ano-ano pa nga mga dekorasyon. Abang mga flowerings lang mo pa nga ba, direct lang kay Lord. Masuwati mo nga mga number 45, 44, 22, 35, kag 54. Mango orange is your lucky color. Mga Taurus, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, kaisog sang buot. Taurus. Amo nang imo kinahanglan para mabuksan mo ang portahan sa tuman. Kagdamo nga mga maayo ka mga matakong mga oportunidad na mag-abot sa imo kag maghatag katumanan sa imo handle. Amoy na mensahe sa kapalaran mo karon nga adlaw. 26, 37, 53, 12, kag 42. Ang mga masuwati mo nga numero, Royal Purple is your lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini, mga tao Mayo 21, Hunyo 20. Gemini, hindi ka mag-untat bisan hindi mo maangko ni gusto mo. Go, kid. Ang imo kapaslawan, hingalit ina, na? Hingalit lamang nga makapadelay sa imo kadalagan. Amo nang mensahe para sa imo karon nga adlaw. Lucky color, caramel brown, lucky numbers, 22, 24, 34, 38, 51, 55. Caramel brown is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman na tao Hunyo 21 to Hulyo 22,
hindi ka mangilit, ha? Tungod hindi iya tanan nga bagay nga gusto mo makuha. Muhulat ka sa husto nga tiyon. Kung para sa imo-imo gina, ha? Masuwanti mo man nga mga numero sa 26, 35, 22, 25, kag 43. So, shifting is your lucky color. Kag katapusan na ito yung Zodiac sign Leo, mga Leo, Julio 23, October, Agosto 22, dako, kag, yes, tama katawhay, tama kalapad sang imo bana nga ginausoy sa imo kabuhi. Nga sa di na mo na magadala sa imo sa kadalagan nga nagahulat sa imo sa unahan. Ano man yung mga pagtilaw at tubanya sa karon. Kay ang kalipay kag kadalagan nagahulat sa imo. Mga masuwang mga numero. 51, 51 gidya. 36, 34, 40, kag 25. Ice blue is your lucky color. Okay. Nabatian nato na itong tag sa Zodiac sign para mag-sa itong tag sa horoscope. Para karon niya nga adlaw Sabado, CTM with Justin Weber to 2020. Ato naman Bible verse na mabilin sa inyo karon nga adlaw. Bible verse for the day from Ezekiel chapter 20 verse 19 to 20. And it says, I am the Lord your God. Follow my decrees and be careful to keep my law. Keep my Sabbath holy, that they may be a sign between us. Then you will know that I am the Lord your God. Thank you, Lord. So, salamat din mga palanggan natin ng mga pagpalamat. Happy weekend. Kag happy family day. Buwas nga daw. Happy Sunday. Sa Lunes na naman, ha? Standby na sa may tahong nga drama. Mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa makalod, aksyon. Rad. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,